lokal, Fire Chief Inspector Plotenia gin-appoint bilang caretaker sa BFP Negros Occidental. Bacolod PNP ginpaunta temporaryo ang paghatag ng travel pass sa mga magabiyahe sa Region 8. Kag sa aton balita national, Presidente Duterte liwat mag-aanunsyo sa panibagong quarantine restrictions. Small business wage subsidy beneficiaries may Hunyo 28 pa sa pag-claim sang ila ayuda. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:05. Detalye sa aton mga nagapangunang balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga aksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante, Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:08 sa detalye na sa mga balita lokal. In-appoint bilang caretaker sa Bureau of Fire Protection Negros Occidental si Fire Chief Inspector Publio Plotenia. Si Plotenia ang nagbulos kay Fire Superintendent Pamela Candido nga karon ginasign bilang Provincial Fire Marshal sa Negros Oriental. Sa interview sa Action Radio Bacolod kay Plotenia, Hunyo 23 ang ginpapanaog ni BFP Region 6 Director Fire Senior Superintendent Jerry Candido ang mando para siya panibagong assignment. Si Plotenia man ang concurrent City Fire Marshal sa Bureau of Fire Protection sa La Carlota. Naibaluan nga tiyalikdan nga bulan sa mapatigan sang reshuffling sa BFP kag in-relieve si Plotenia gikan sa BFP Bacolod kag insaylo sa BFP La Carlota. Nakabaton sang panibago
Nakabaton sa panibagong memo ang Bacolod City Police Office nagikan sa Regional Interagency Task Force sa diin temporaryo nga ipauntat ang pag-issue sa Travel Authority sa mga persona nga plano nga magbiyahe padulong sa Region 8 matapos nga ang Southern Leyte kag Samar ang pilalang sa lugar sa pungsod nga ginakabig sa karon sa Department of Health bilang emerging hotspots sa COVID-19. Suno kay Lieutenant Colonel Lester Liada, Deputy City Director for Operations sa Bacolod PNP, ginpauntat man ang pag-issue sa Travel Authority padulong sa syudad sang Cebu kag sa syudad sang Talisay sa probinsya sang Cebu. Panugyan ni Liada sa publiko nga magulat lamang sa panibag-o nga mga mando apang nagpalayag nga kun mayara sang emerhensya o kun kinahanglanon nga magbiyahe sa nagapangayo sa Travel Authority sa ginadilian nga lugar, posible nila ini nga iga-konsiderar. Samtang naglambot sa 3,552 ang na-issue nga travel authorities ang Bacolod City Police Office para sa mga magabiyahe padulong sa iban nga rehiyon. Sunod kay Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Deputy City Director for Operations ng BCPO, sa among record umpisa Mayo 27, 2,950 lang ang nagkuha sa ilang travel authority kag posible naglain ang ilang desisyon sang naglain ang desisyon sa nabilin nga 602 nga wala na nagkuha. Ginapanundom ni Liada sa mga wala pa nagkuha sa ilang travel authority nga may expiration ang ilang sining medical certificate kag kung mag-expire kinahanglan nila liwat magkuha agud liwat man mahatagan sang bagong travel authority. Samtang naglambot naman sa 838 ka travel authority ang gin-issue sang napulo ka police station sa idalom sa BCPO. Sa record sang 85 ka travel authority sa Station 1, 49 sa Station 2, 137 sa Station 3, 169 sa Station 4, 41 sa Station 5, 148 sa Station 6, 132 sa Station 7, 21 sa Station 8, 36 sa Station 9, kag 20 sa Station 10. Sa dugang pangabalita lokal, tubtub kahapon na lamang ang pagbaton sa Philippine Drug Enforcement Agency sa letter of intent nagikan sa mga local government unit nga luyag ilakip ang ilang mga barangay sa patigayon nga deliberasyon o kung deliberasyon agud nga may baluan kung isa ini ka drug cleared barangay. Suno kay PDEA Negros Head Nicolas Gomez, natalana sa Hulyo 23 posible matigayon ang deliberasyon sa Regional Oversight Committee nga duha ka beses na ginpaisol bangod sa nagapadayon nga COVID-19 pandemic. Dugang pa ni Gomez, sa karon may 40 ka mga barangay candidate ay natalana nga usisaon sang komitiba kag kun makapasar idugang ini sa listahan sang 134 ka mga drug cleared barangays diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sa piyakabahin, ginpahayag ni Gomez nga sadtong lockdown wala na dula ang demand sang droga apang nagnubo ang supply. Sa karon, bangod nagalog na ang quarantine mode sa probinsya, mas gin-istrikto ang ila pagbantay bangod may mga na-monitor sila nga may nagasulod nga droga nagikan sa Manila. Mga puli ano, kinakita din man natin ang aton trend man, increasing magandang number natin since pag-assume namon diri sa office last year. So nakita natin na pasaka natin mga number of barangay gadget. During lockdown, so 3 months na siya na ubos man natin supply diri sa aton probinsya. Inibangod gani sa stricto na sa itong lockdown, stricto na border security naton. Pahin sa pagpahayag ni PDEA Negros Head Nicolas Gomez. Sa ibang paraton nga balita lokal, dakop naman ang duha ka mga persona sa checkpoint sa Barangay Felisa, siyudad sa Bacolod gahapon sang hapon matapos nakuhaan sang illegal nga droga. Ang mga nadakpan, kinkilala nga Santay Cyril Rico, 20 anyos ang Purok Mahirop, Barangay Felisa, kag Art Molitan, 22 anyos ang Purok Masalunundon, Barangay Felisa, tanan sa siyudad sa Bacolod. Sunod ang Police Station 10 Commander Police Major Ruel Colanag, nagaan kasanay sa motorsiklo ang manadakpan sang naglabay sa checkpoint. Wala pagsunod sa social distancing, kag wala pagsuksok sang face mask. Ang duha ka una nga mga violasyon ako na mga paglapas sang manadakpan. Ginpangayuan sa mga kapulisan si Rico sa driver's license, kag sa pagbukas sang iyas niya kahita, nakita sang mga pulis ang duha ka mga palaba nga sachet sang ginasuspetsuhan shabu. Gin-check man ang motorsiklo ka nakuha ang isa ka improvised tutor. Sunod kay Kulanag, mga newly identified drug personality ang mga nadakpan.
Gina-imbestigahan gidayon sa San Carlos City PNP ang aligasyon nga may nagasuyop sa ginadumilian nga droga nga mga locally stranded individuals sa LSI sa quarantine facility sa syudad sang San Carlos. Sudo kay Police Major Mark Honco, ang hepe sang San Carlos City PNP, ginpagiyo na sini ang intelligence monitoring team agod tutukan kung paano nakasulod ang illegal nga droga sa among nga pasilidad. Sa inisyal nga impormasyon ni Honco, may nagadulong sang illegal drugs apang ila pa ini gina-verify. Ginbulgar man sang hepe nga ang iban sang LSI yara sa listahan sang otoridad nga nagagamit kag nagaduso sang illegal nga droga. Nagpasiguro naman si Hong Kong nga kung may makuha sila nga ebidensya, gilayon sila nga magapatigayon sang tikang agud nga madakpan ang mga ini kag kasuhan. Una diri ginpang-agigan ni San Carlos City Mayor Rene Gostilo ang mga LSI matapos makabaton sang report nga ginapangguba nila ang pasilidad sang quarantine facility. Nagainom sa makahulubog nga ilimnon, ginaligar nagasuyop sa illegal nga droga, kag nagapamulpog pa sa kwarto sa mga upod nila nga mga babayi. Naaresto naman ang isa kalalaki sa bypass operation, kadakuhan pa sang armas luthang sa Barangay 2 Ciudad San Carlos at Huwebes sang hapon. Ang nadakpan kilalaki Jose Ray Mahinay, 43 anyos, pumuluyo sa amuman nga syudad. Nakuha sa kay Mahinay ang 10,000 pesos nga ginapatian, akong nga balor sa ginapatian Shabu, 1,100 nga bypass money, 750 nga benta isa ka caliber 40 Smith & Wesson, kag 30 ka balang wala pa nakalupok. Ang nadakpan preso na karon sa custodial facility sang San Carlos PNP. Naglambot sa 104,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan Shabu ang nakuha man sa duha ka mga persona sa bypass operation nga ginpatigayon sa Police Station 2 las 4:30 sa buong aga sa Purok Bulinaw, Barangay 1 diri sa syudad sa Bacolod. Ang mga naaresto naman ang kilala sa ilan na day Christopher Cordova, 23 anyos, isa ka street level individual, kag July Fritz Diaz, 21 anyos, nga ginakabig bilang newly identified drug personality, tanan residente sa nasambit nga lugar. Nakuha sa mga ginaresto ang duha ka mga elongated, 3 ka medium, kag duha ka heat-sealed transparent plastic sachets, tanan ginasuspetsuhan Shabu nga may kabugaton nga 13 gramos kag iban pa nga mga drug paraphernalia. Preso karon sa custodial facility sa Police Station 2 Sanday Cordova kag Diaz. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:17. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, subong nga panahon sang new normal, ang paghalong gid sa aton ikayong lawas ang dapat naton nga prioridad. Back to basic kita mga ka-aksyon sa hand washing kag good personal hygiene ang importante gid subong. So yari na, i-rekomendar ko sa inyo mga ka-aksyon ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, 100% ini nga natural kag organic. Scientifically proven pa nga antibacterial, antiviral, kag antifungal soap. Kag chemical-free ini mga ka-aksyon, very mild sa aton nga panit. Pwede magamit bilang feminine wash, pwede man mausar as shampoo para sa kaspa, sa may punggod, may body odor, kag iban padra nga mga skin diseases, ginarekomendar ko gid ining Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang mangosteen, mga ka-aksyon, biskan sadto pa man, ginagamit na sang aton nga mga katigulangan sa mga nagkalain-lain nga mga skin diseases. So maggamit na kita sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, ang habon nga original. Sa Bacolod, mabakal sa Huakong Stores kag Sincere Drug Stores. Available man ini sa mga drug stores malapit sa inyo mga lugar. Kag sa ato naman nga mga ka-aksyon karon nga panahon sang tigululan ang mga respiratory diseases, paresong ubo, sipon, trangkaso aton ina nga likawan. Kag para dira pabakod sa aton immune system, pabakod sa aton sining mga nga baga, pabakod sa aton sining away para sa sining mga klase sa balatian, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, puno ini sang vitamin C, natural kag organic, wala sang preservative, wala sang additives, wala sang extenders, puro kag natural. Abin niyo sa isa ka pagtuon sa isa ka universidad dito sa Estados Unidos, sa Kentucky University, ginapakita nga ang inigali ang santols nga yara sa mangosteen, dapat hindi mo pagsimbugan sang iban nga mga ingredients o kung mga erba
para nga hindi madula ang iya sini nga pagka-epektibo. Muna nga ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, 100% ini siya nga mangosteen. So, ara gyapon ang healing properties ang mangosteen. Kay kung simbugan mo ni sa iban nga mga ingrediente, madula na iya sini nga pagka-epektibo. So, diri kita sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. May mga vitamin B complex pa ni siya. Ang B1 para sa aton reflexes o nerves. Ang B6 para pabakod sa aton nga baga, likaw kita sa uho. Ang B12 para sa maayong absorption sang sustansya sa mga pagkaon nga aton nga ginakaon. So, gina-export na sa actually ang ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule dito sa Estados Unidos. So, diri kita. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, mabagala itong tag na ₱10 lang kada kapsula. Kag ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, 18 pesos ang kada tibang, pwede nimo matimpla sa 1 litro nga tubig para sa bilog nga pamilya. Mabakal sa mga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, kag sa mga butikang malapit lang sa inyong lugar. Presidente Duterte liwat mag-anunsyo sa panibagong quarantine restrictions. Samtang small business wage subsidy beneficiaries mayara patubtub Hunyo 28 sa pag-claim sa ilang ayuda. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital, Aksyon! Balitang Bayan numero 1.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:24, detalye na sang mga balita nasyonal. Liwat nga mag-anunsyo si Presidente Rodrigo Duterte sang panibagong quarantine classifications. Suno sa Malacanang, himuon sa Presidente ang anunsyo antes o kun sa Hunyo 29. Ginpahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga may rekomendasyon na ang Interagency Task Force kay Presidente Duterte. Suno pa kay Roque, napahibalo naman sa mga local government units kung ano nga quarantine restrictions ay patuman sa ilang nga mga nasakupan pagkatapos ang Hunyo 30 para may panahon sila nga mag-apilar. Ang GCQ sa Metro Manila, kamanamo pang lugar, magalawig lamang tubtub Hunyo 30. Samtang ang siyudad sa Cebu, nakapaidalom sa Enhanced Community Quarantine, kay siyudad Santa Lisay sa Cebu, naka-modified ECQ. Ginapasugtan na sa Interagency Task Force ang pagbisita sa mga sementeryo pero hindi pa pwede ang madamo nga magabisita. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, pwede nga makabisita ang tubtub na 10 katawo. Dugang pa ni Roque, nga ang management na ang responsable sa pagpatuman sa health measures. Kinahanglan lamang nga mapatuman ang minimum public health standards kaangay sa social distancing. Sa madumduman, sa pagdumili sa mass gatherings, kalakip sa wala ginpahanugutan ang pagkadto sa madamo nga tao sa mga patio. Kinahanglan nga ipaidalom sa COVID-19 test ang tanan nga locally stranded individuals antes sa papauliyon sa ilang mga probinsya. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, may kapasidad na ang Pilipinas nga magpatigaon sang test sa tanan nga LSIs tungod may ginapaabot nga 1 milyon ka COVID-19 test kits. Duwa pa ni Roque, tunan pa sang gobyerno kung paano mapaidalom ang tanan nga LSI sa RT-PCR test. Suno pa kay Roque nga kahapon na ang kanapusan nga adlaw sa pagpapauli sa mga LSI nga wala na paidalom sa RT-PCR test. Nagwa ang palayag ni Roque matapos ma-record ang madamo nga mga LSI nga nagpositibo sa COVID-19 pag-abot sa ila sinitag sa mga probinsya. Sa dugang pangabalita nasyonal, nagdungka sa Aduana Wharf sa syudad sang Cebu ang BRP Gabriela Silang sakay ang masobra isa kagatos nga miyembro sang Special Action Force second staff sang Philippine National Police. Nagabot sa syudad sang Cebu ang barko kahapon adlaw sang Biyernes. Pag-abot sa bantalan, nag-aabot ang 108 tanan ka mga miyembro sang PNP staff. Ginpapanawag man ang mga kargamento nga nagaunod sa medical supplies para sa mga frontline health workers sang syudad. Ang dugang nga PNP staff personnel nga gin-assign sa Cebu ang magabulig sa operasyon sa kapulisan sa lugar nga sa karon nagkapaidalom sa Enhanced Community Quarantine o kon ECQ. Naduga ka naman sa meal size ang kadamuon sa nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa kanaulihing nga datos ng Department of Health, 34,073 ang kumpirmado ang kaso sang masakit sa pungsod. Sa meal size sa panibagong kaso, 788 ang first cases kag 218 ang late cases. Ginanunsyo man sa DOH nga may 274 ka recoveries nga rason nga nagsaka na sa 9,182 ang total recoveries sa COVID-19 sa pungsod. Samtang may yara naman sa 1,224 nga napatay sa bangod sa COVID-19 bangod sa nadugang 12 ka mga panibag-o nga kaso sang nagkalamatay. Ginpahayag ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez nga posible magapangatubang sang kaso kriminal ang nagapatuman sang Social Amelioration Program kung hindi mahatagan sang ayuda ang mga lugar nga ginhalugan na ang quarantine restrictions. Kasunod inisang desisyon sang Interagency Task Force kag sa rekomendasyon sang Department of Social Welfare and Development nga limitahan lamang sa pamilya nga ginpaidalom sa Enhanced Community Quarantine kag General Community Quarantine ang distribusyon sang 100 billion pesos nga financial assistance. Sunod kay Rodriguez, ang desisyon sang IATF kag DSWD paglapas sa Republic Act 11469 kung ang bayanihan to heal as one law. Dugang pa ni Rodriguez, klaro nga ginasad sa layi nga ang SAP dapat ihatag sa 18 million households nga kalakip sa ginakabig nga low-income families sa sulod sang 2 ka bulan. Palayag pa ni Rodriguez nga kung limitahan ang mga benepisyaryo sang SAP tuhay ini sa nakasad sa layi kag mas madamo nga pigado nga pamilya sa bugos nga pungsod ang hindi makabaton sang ayuda. Panumdum pa sa kongresista, magluwas sa ginlapas sa mga opisyal nga o kung sa bahin sang bayanihan law, may salabton man ang mga ini sa idalom sang anti-graft law.
Ginpanumdum naman sa Department of Finance sa mga empleyado nga na-notify sa ahensya nga kuhaon ang ilang 2 months cash grants sa idalom sa Small Business Wage Subsidy nga programa paagi sa remittance outlets. Suno kay Finance Assistant Secretary Antonio Lambino II, ang deadline sa pagkuha sa SW o SBWS payout sa M. Luilor branches agin palawig dudub sa Hunyo 28 alin sa original nga cut-off date nga Hunyo 10. Duwa man nilang Bino, 41,386 ka empleyado sa first tranche, kag 56,978 ka empleyado sa second tranche, ang wala pa nakakuha sa ilang subsidies. Si Lambino amo nagtilawa sa DOF sa SBWS Interagency Task Force. Ay iban pa miyembro sa task force, amo sa Social Security System President CEO Aurora Ignacio, kag Bureau of Internal Revenue Deputy Commissioner Arnel Gubalia. Gintay og sing 5.4 magnitude nga linog ang Cagayan kagabi kag intensity 5 ang nabatyagan sa Banwa Sangkalayan. Suno sa Fivox ang linog natabo las 7:54 sing gabi kag ang epicenter ang na-record 34 kilometro na bagat na nakatundan sa Kalayan kamay kadalumon nga 29 kilometro. Magluwas sa Kalayan pila pa sa mga lugar nga nakabatyag sang pagtayog amuang intensity 3 sa Bacara kag City of Laoag sa Ilocos Norte, Flora Apayao samtang intensity 2 naman sa Sinait, Ilocos Sur. Instrumental intensity 4 ang nabatyagan sa Pasukin, Ilocos Norte, kag instrumental intensity 2 naman sa syudad sang Veg o Convigan. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Mga ka-aksyon, nakaibalo ka pa ba lang sa sini nga panahon man, importante kayong lawas, agud malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Yari ang Sunthorn Plus Gold. Ang Sunthorn Plus Gold mas ginpa-improve kag mas epektibo na mga ka-aksyon bagon mayara ini sang extracted nga mangosteen, malunggay, amargoso, garlic, kag spirulina amo nga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol, kag iban pa. Sunthorn Plus Gold mabakal ini sa mga butika. Inyong ipamatiyan na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod ka pong sa inyong news team. Aksyon and Defensor. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.